Pilason ang isa ka driver matapos nga nagdiretso bunggo ang ginamaneho sini nga depang pasahero nga jeep sa isa ka balay sa Lapuz Norte, Lapuz, Iloilo City kahapon sang hapon. Ang driver amo si alias Boy, residente sang Baldoza, La Paz, kag may ruta nga haro CPU via city proper ang iyang ginadala nga jeep. Sa interview sa Bombo Radio kay Macmac Magsino, isa sa mga nakakita sa aksidente, iyagin pahayag nga madasig ang pagpadalaga ni Boy nga halin sa Roro Wharf padulong sa Barrio Obrero. Suno kay Magsino, naglapaw sa linya ang driver kung sa diin na salakay man sini ang side mirror kag kilid nga bahin sang isa ka van. Matapos sini, hungod pa nga ginliko ni alias Boy ang iyang jeep nga nagtuga sa pagbunggo sini sa isa ka balay kung sa diin masuwerte man nga wala sang tawo sa sulod sang nagluntad ang insidente. Ginpahayag ni Magsino nga yara sa impluwensya sang mga kahulubog nga ilimnon ang driver. Bangod nga nagapanimaho ini sang ilimnon kag nagplano pa nga magpalagyo matapos nga nakabunggo. Nakaagom ini sang pila sa ulo kag baba apang gilayon nga ginhatagan sa nagakaigo nga pagbulong sang medical responder. Naibaluan nga nagaplano naman ang tagiya sang van nga nagasgasan nga pabayaran sa driver sang jeep ang naagom nga damage sang iya nga salakyan. Nabungguan niyang van sang side mirror naglupok. Naglakat sa diyon. Nagdasig yung lakat. Nagliko iya. Amon dito na bungguan. Nagliko gitsa. Wala sa kapino. Dasig. Pagbunggo ya. Igda. Sipiyak na sa transit. Ubog sa. Kay pandaro niya pa iluwat ang ya jeep. Manalakat ka sa tani. Ubog sa. Kita sa manubog sa diyon.